Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Welcome to Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Basta drama, jokes, kantahan, hugot, at iban pa. Nice Yaga Channel. Like, share, and subscribe. Nice Yaga Channel. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na, tungod ari na ang Nice Yaga Joke Time Drama. Ginadulong sa inyo sang NYGC Nice Yaga Channel. Nice Yaga Joke Time Drama. Kagkaron, sugura na naton ang pagharap ha. Makapauli kita karon. Tampakon ko gidang bata mo. Oh, ma. Hindi ba na nahimo na nato ina? Ano? Oo. Hindi ba na wala sa minatabo? Ang matuod. Nawala lang sa iyang pagsaway naton? Ma, may ideya ako. Kag sigurado nga makabulig ini sa bata mo. Matuod? Kag ang pinakamanami, kay ang bulag mismo nga ato nga si Daniel, hindi na magpalapit sa anak naton. Ha? Oo. Hindi na kinahanglan nga akiga naton sila o kung hambalan sang kun ano. Sa himuon naton nga ini, sigurado gid nga sila na ang magpalayo sa ila kaugalingon sa isa kag isa. Aba, do nagata ang utok mo sa bunga. Oh, pamati ma. Amo ining himuon naton. Abe, sugiri ako. Oh. Ma, pa, Anak, maayong aga. Anak? Oh, nga ginataya mong guyang mo sa akon? Kay bala ako, ma. Tampaon mo ako eh. Kag sinong nagsiling sa imo sina? Ma? Ma, pa, nakibalo akong aki ka mo sa akon. Kag... Aba, anak, hindi kami akig ni mama mo. Naintindihan ka namon. Oo, matuod, anak. Subong, na-realize ko na. Kag nakibalo ako kun ano ninyo kapalangga ni Daniel ang isa kag isa. Matuod, inaanak. Ma, pa, malipahin gid ako katama. Matuod ba ang nabatian kong aso? Oy, ma. Oh, mama, maayong aga. Okay lang sa inyo? Ah, okay, gid. O, areo, may pasalubong gani kami diri sa inyo, ho? Mama, nakahibalo kami nga bisan anong pagpugong namon. Hindi namon sila mapunggan nga duha. Ma? Oo. Do kahinali sang pagbago ninyo ah. Himala ah. Kuna ko lang. Daw gusto ko na subong magkadto sa balay nila ni Catherine. Namiss ko na gid siya tungod dugay na nga wala kami makakitanay. Makaistoryahanay tungod ara sa ila balay iyay mga ginikanan. Amoy nang ulihin niya nga text sa akon. Namiss ko na gid si Catherine. Ay, ba, may nagapanawag sa akon. Siya niya. Hello? Hello, Kat? Oh, nagadula-dula ang signal. Hello, Kat? Hello? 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 Ga? Daniel? Ano? Pwede ka pala
makadto sa inyo? Ano abi kay ginambalan ako ni Papa. Ano ko no? Nga pakatuon ka ko na diri. Okay lang sa ila? Natingala man gani ako eh. Gusto ka kuno niya may istorya. Dumayo yung mga balita. Oo. Daw hindi ako makapati. Bisan ako man. Okay na sa ila. Gani. Gani magkadto ka na diri. Oh, okay. Oo. Sige. Bunggit. Boss, wow, do ka malipayon sa mong sa imo, haw? Yan, Roy. Salamat sa impormasyon mo. Sa inyo ni Mascubado. Napahibalo ko ng Iloy kag amay ni Catherine. Kag, may plano kami. Ano, boss? Anong plano ninyo? Kag nga isugid ko sa imo? Ano ka? Hello? Katsa ka pala sa imo, boss mo. Isugiri ko bala. Ikaw bala dyan, Roy? Gusto mo siguro nga mawadaan ka eh. Ha? Boss, bisan hindi mo na pag-isugid sa akon. Okay lang ah. Oh. Basta, isa lang ang masiguro ko. Manginaakon gid si Catherine. Kag hindi lang basta manginaakon, kundi ako na ang iya maluyagan, kag ako na ang iya higugmaon. Kabay pa. Kung magamo sina, boss, mas maayo nga selebrahon naton ang imo kadalagan. Daw mayo nga suggestion ina, Jan Roy. Sige, dali na, boss. Malakat kita. Kag sa diin kita makadto. Mamahaw kita. Kag siyempre, Ano? imo gasto. Kay balo ako nga ginainto ninyo ako ni Aldrin. Pero bahala ka mo dira. Total, madamo man ako sang kwarta. Hindi lang kay pamawang yatag ko sa inyo, kundi Ano, boss? mainom kita. Amo ginang nanamian ko, boss. Labi na gid kay imo tanan gasto. Yan ang sabi ko, Lolo Ilyong. Mr. Do 50-50? Oo, kailangan lang talaga na gumawa tayo ng kabutihan sa ating kapwa para maging okay tayong lahat. Matuod, no? Subong abi, doon nagalibog ang ulo ko. Bakit? Ano bang problema, Lolo Ilyong? Do ka budlay na siyang pagpangabuhi na kay kapigado. Ay, ano abi, Mr. Do 50-50 kay kapigado na siyang panahon, tapos lapnagon pang illegal nga droga diri sa aton lugar. Yan nga ang gusto kong pigilan eh. Kasi ayaw ko talaga may ganyan-ganyan dito sa ating lugar. Anong mayo ta sinang nga solusyon man? Patayin. Ha? Patayin ng kuko nila sa paa. Kaya, ang masabi ko lang, mag-ingat-ingat lang tayo kasi hindi natin alam kung anong iniisip ng ibang tao eh. Oy, Mr. The 50-50, how are you today? Ari naman si Mascubado, ho? Ay, kinaulan ko abi magpalibre kape. Ganagaya mo ba ako, Mascubado? Hindi naman, pero idol kasi kita eh. Ikaw talaga, Mascubado, parang nakikita ko na wala ka talagang ginagawa sa buhay mo. Ay, may oro man, Mr. The 50-50 eh. Ano? Gahulat ko ng sinong malibre.
Magsulod ka dire, Daniel. Salamat, Kat. Mayo kay ari na siya. Amo matuod. Kahugot gid sang pag-uyat mo sa kamot ko, ha? Ginakulbaan ka? Wala. Oh, Daniel. Gusto ko nga mag-istorya kita nga duwa sang formal. Oo, Tito. Hindi ka magpakulba sa akon, Kay, way man ko ka pangaon tao.